Papuso tuigan nga ukay-ukay market sa Bacolod City nagdagsa sang mga manugbakal. Ang patok nga mga bayo para sa mga manugbakal hibalunta sa pagtutok na Ilin Pedreso. Madamo na ang mga tawo diri sa Dalan Araneta sa Bacolod City. Kalabanan ang temprano nga nagbugtaw, agod makapamakal sa tuigan nga ukay-ukay market sa syudad. Ini na ang sitwasyon sa kada tuig. Gani ang manugbakal nga si Joanna, excited na nga magpili isang target nga branded shorts. Ng mga pants. I think mas namis ako ukay kay may mga branded. Baka jackpot. Kag pwede mo siya mabaligya if branded. Alas 7 sang nag-set up ang mga negosyante sa ila mga inugbaligya. Gani ang manugbaligya nga si Tanta nagalaom nga madamo ang benta, bangod madamo man ang tawo. Mga tao nga muna. Mga baligya, barato, ang mga nag-mate na items. So, nandal sa mga tao kada January. Madamo nang mabakal nga sapatos, bayo, kag bag sa 1,000 ka pesos nga budget. Gani swak gid nga pangregalo ilabi na sa mga vegetarian o kun mga nagatipid. Sapatos, mga jote naman buwas. Regalo sa kaugalingon ko. Mga bargain kami di 100 to 50. Yang sa babae, depende sa klase. Magalawik ang ukay-ukay market, tub-tub alas 6 sa gabi. Upod Geruel Banggoy, Ilin Pedreso, 1 Western Visayas.